Kagyari naman ang pagpabalo namon niya pang pag-good vibes sa inyong sininga weekend. Libutunta ang isa ka isla sa San Carlos City. May matahong nga baybayon, may kalubihan, kag may barato nga mga tululugan. Homestay kung tawgon ini. Sa 700 pesos, pwede ka maka-overnight diri ka good fortuna. Pwede malibot ang bilog nga isla sa sulod sang pila lamang ka oras. Aton inilagawan buwas sa tripping ni Rumeng. Kag anay student leader, pangunahan ang pagpabaskog sa literacy campaign sa mga kabataan sa kaumahan. Upod sa mga partner stakeholders ang natukod nga foundation, nabuligan Manila ang mga pamilya nga nahalitan sa kalamidad sa probinsya. Aton siya kinalahon sa Baganina.